Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga aton tutukan subong nga Biyernes, suspect sa drug buy-bust operation sa Oton, Iloilo nga nakapalagyo, nagsungka na. Pakaisa sini nga nagtiro sa pulis, ginapangita pa. Pulis nga natiruhan sa drug buy-bust operation sa Oton, Iloilo, estable na ang kondisyon. Pagpasakas ang kaso batok sa mga suspect, ginapreparar na. 11 anyos nga bata nga lalaki ginaligar gintuyo i-abduct sang 3 ka lalaki nga sakay sa motorsiklo sa Dumangas, Iloilo. Presidente Ferdinand Marcos Jr. gimbisita ang mga evacuee sa La Carlota City nga nahalitan sa paglupok sang Mount Canlaon. IPPO Director nagpaandam sa mga Chief of Police sa Iloilo nga i-relieve kung makarecord sang 2 robbery cases. Kagwalit nga may unod nga 32,500 pesos nga kwarta nga nawigid sa Barangay Fatima Haro, kinbalik sang isa ka traffic enforcer. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlatan. Subject sa drug buy-bust operation sa Oton, Iloilo nga nakapalagyo, nagsungka na. Ginatudlo pa kaisa sini nga nagtiro sa pulis nga nag-operate padayon pa nga ginapangita. Si John Sala nakatuto. Ginahakos ang asawa sinisap ng pasulod sa Oton Municipal Police Station si Mike Cantera. Ang subject nga nagpalagyo sa gitpatigayon nga drug buy-bust operation sa Barangay Trapiche, Oton sa atong Pebrero 19 sang gabi. Pasado alas 5 kahapon sang hapon sa nagsungka si Mike. Nakabatsyag kuno ini sang kahadlok para sa seguridad sang iya pamilya, rason nga nagsungka. Ginsugat ini sa ilang balay sa sitio Tuburan sa Barangay Trapiche. Si alias Mike nag-surrender yan kasi naramdaman niya yung pressure coming from our operatives. Eventually, nung nakaramdam ito ng pressure through his family, in-approach nila si Mayor Pusin and the barangay captain of Barangay Trapiche for the peaceful surrender of alias Mike. Upod sini nga nagpadulong sa police station ang iya kabataan kag pila ka himata. Ginako man sini nga nagaduso ini sang illegal nga droga. Oo, nako kung ano. Mula na sir, okay na trabaho kasi ari naman eh. Nakapalagyo si Mike sa nagakinarangkaran ng operatiba sang gintiro sang ginaligar pakaisa sini ang pulis nga si Corporal Gilbert Lingaya. Suno kay Mike, upod sila sa iya pakaisa nga nagpalagyo apang wala na kuno ini sang ihibalo kundi nagpadulong ang iya pakaisa. Ano mong pakaisa to sir na nakatiro? May idea ka kung doon sir? Okay, ko ikaw na siya muna. Hindi ka mo upod nga nagpalagyo sir. Lakit ka palo kundi siya nagladto ay sa buong. Pinapa-locate pa natin and kahit na hindi naman natin na siya mahuli, we will file regularly lang yung pag-file natin ng case natin sa kanya. Ginapadalaman sa karon sa kapulisan na posibleng nga pagpasaka man sang kaso nga obstruction of justice batok sa pila ka mga miyembro sang pamilya sa mga suspek nga wala nag-opera sa kapulisan sang gintinghuan nga madakop si Mike kagang pakaisa sini. Samtang yara na sa recovery room sa ospital si Corporal Lingaya matapos ang ginsulod sa ICU kahapon sang natukiban nga naigo sang bala ang mayor nga ugat sini sa nawalang abutkon. Ginahikot na ang kaso nga pagbayular sa Comprehensive Dangerous Drugs Act batok kay Mike samtang kaso nga frustrated murder ang ipasaka sa kapulisan batok sa pakaisa sini. Upod kay Hans T. Sharto, John Sala, 1 Western Visayas. Mga kapusong 11 anyos nga bata nga lalaki ginaligar nga gintuyo nga i-abduct sa Dumangas, Iloilo. Kapulisan ginapadalman pa ang alegasyon. Si Julius Bilacaol nakatuto. Makitaan pa ang kakulba sa nawong sang 11 anyos nga bata nga lalaki samtang gina-interview sa news team. Kaangot sa ginapatihan tuyo nga pag-abduct sa iya sa Banwasan Dumangas. Lunes ang hapon, Pebrero 17, samtang nagalakad pa uli nagikan sa eskwelahan. Ini kuno ang gindulugan sang duha ka motorsiklo nga ginasakyan sang 3 ka tawo kag gintuyo dakpon. Nagdulog sila sa likod ko kaging awidan ang bag ko ing butong. Nakapanginpadlos ang bata kag nakadalagan padulong sa talamnan. Apang ginlagas pa kuno ini sang 3. Naguntad lang ang mga ini sa may nakitaan nga tawo sa direksyon nga ginapadulungan sang bata. Nakita nilang nagbantay bibe, nagbalik sila ko. Ang amay ni Toto, nagalibog ang ulo kung nga mayara sa nagtuyo mag-abduct sa bata. Wala man ini sa matudlo nga rason. Kalaan man ay ko kung natabo to nadakpan. Ang bata ko kung ito pang taon.
Sa karon ginadulong na kaginasugat ang bata sa iya eskwelahan. Ang barangay naman, nagbalay sa schedule sa mga tanod sa pagbantay sa palibot. Ilabi na gid sa mga oras nga nagapalauli ang kabataan halin sa eskwelahan. Nag-coordinate kami sa mga teacher, sa parents, nga ang kabataan nila, nila, subong, alungan nila. Nakalabot na sa Dumangas Police ang insidente. Padayon naman ang assessment sa mga aligasyon sa bata. Ilabi na nga wala gid sang saksi sa insidente. We cannot yet construe ang iyang mga senaryo kag ang mga statement niya to verify kung if it was abduction or if it was trick nga grupo. Nakaschedule naman ang bata nga ipaidalom sa intervention sa Municipal Social Welfare and Development Office. Samtang ginaimbestigaran pa ang insidente, nagapanugya naman ang kapulisan sa mga eskwelahan kag mga ginikanan nga mangin alerto. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaon. 1. Western Visayas. Gastos kung dalon sa emergency room apang wala na confine ang pasyente sa batna sang PhilHealth. Iban pagin nga serbisyo ginpasan nyo. Si Julius Bilacaol nakatuto. Ginanunsyo sang Philippine Health Insurance Corporation nga epektibo Pebrero 14 subong nga tuig. Ginlakip na sa makover ang outpatient emergency cases sa accredited levels 1, 2, 3 hospital sa bilog nga pungsod. Buot silingon, sarang magkakuha sa benepisyo sa PhilHealth apisar nga wala naka-confine ang isa ka pasyente. Ito pong February 14, nagsimula na rin po yung tinatawag nating bagong package for emergency care packages. Ito po is yung kung ang isang pasyente or isang miyembro ng PhilHealth ay nadala sa isang emergency room, nagkaroon po ng mga gamutan, pero hindi po sila na-confine. Nagstay lang sila sa emergency room ng mga 3 hours. Ang PhilHealth member nga si Leonard, may tion kuno nga naggasto sang tubtob 15,000 pesos sa emergency case sa ospital. Gani ginabi-abi sini ang tikang sang PhilHealth. Papasalamat ko sir, no, kahit siyempre may libre ang yung PhilHealth para sa amon. Kaya no, kagdakogin nga bulig sa mga imol. Iniagin kalipay man sang iban pagid nga mga miyembro. Dako gid bulig sa mga emergency kay syempre way ka na mabayad nga iban mo. Lakip man sa mga makabenepisyo diri ang dengue patients. Kinahanglan lang nga magpa-check up o kon magdiretso na sa emergency room. Ang ating coverage for dengue mild or dengue fever ay from 10,000. Ngayon po, ang coverage natin is 19,500. Yun naman pong ating dengue severe or yung dengue hemorrhagic fever, ang coverage na po natin ngayon is from 16,000 to 47,000 pesos. At ito po ay makukuha ng bawat Pilipino na miyembro ng PhilHealth sa atin pong mga accredited public and even private facilities. Covered man sa idalom sang Z-package ng PhilHealth ang para sa malala na nga mga sakit, kasubong sang cancer, halin sa diagnostics, tubtob sa chemotherapy. Dako ini nga bulig para sa 36 anyos nga si Sheila nga may breast cancer. Halin pa sa Negros Oriental, nagpadulong ini sa Bacolod City para magpabulong. Malaki talaga pong tulong para sa amin po kasi yung asawa ko mangingisda lang. Lang po, sana magagaling na sa sakit namin, makarecover. Sa masunod nga mga inadlaw, natala na ang ilagip sang PhilHealth ang pre-hospital emergency benefit o kon ang libre nga pagsugat sang ambulansya sa mga pasyente. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaon. 1. Western Visayas. Mga kapuso, magapabilin sa Dalan Lacson sa Bacolod City ang mayor nga opisina sang Office ng Social Security System kag wala sang baguhon sa daan nga setup. Ini apisar sang formal na nga pag-implementar sang Negros Island Region epektibo Pebrero 19 subong nga tuig. Magluwas sa Bacolod City may satellite offices na nga natukod humalimpas ang 2016 sa Victoria City, Sagay City, San Carlos City, Bago City kag Kabangkalan City sa Negros Occidental. May opisina man sa syudad sang Dumaguete, Bais, Bayawan kag Gihulngan sa Negros Oriental kag subong man sa probinsya sang Siquijor. The clustering of SSS, swak na swak doon sa NIR setup. There is no movement at saka the regional office namin is still in Bacolod. Because we're fortunate because even before the NIR, our setup is already same as the NIR when it comes to coverage.
Mga kapuso, wallet nga may unod nga 32,500 pesos nga kwarta nga nawigid sa Barangay Fatima Haro, ginbalik sa isa ka traffic enforcer. Si Kim Salinas nakatuto. Matutom nga nag-oobra bilang traffic enforcer sa Distrito Sangharo ang 51 anyos nga si Rodolfo Villases Jr. Kontento na ini sa 9,000 pesos nga sweldo sinitag sa kabulan. Apang ginako sini nga ginakulang man kun kaysa bagod may anak man nga ginapa-eskwela sa kolehiyo. Apisar sa pagpanghangkat sa sitwasyon pinansyal, wala ini nagduha-duha nga iuli sa tagiya ang wallet nga nakita nga nagaunod sang 32,500 pesos nga cash. Pagsaysay sini, Pebrero 14 adlaw sang Tigipusoon, samtang regular nga naga-roving sa Commission Civil Street sa Barangay Fatima Haro, pasado 1:00 sang hapon. Isa ka pouch ang iya nakita. Sang ginsekyar, magluwas nga may bulong nga unod ang wallet, madamo nga paper bills ang iya nakitan. Gilayon sa nigin turnover ang nakitan nga wallet sa ila opisina, agud mapangita ang tag-iya. Wala ko ng hospital, ang isip ko singkoy balik ko ni kay iti. Portas, nung may ID, nakita ko may mga ID, balik ko. Wala ko sang daw na mindset sa akon nga. Taguon ko ng kwarta, kagano singkoy, diretso ko ni sa kusina namon. Sa ring language, rin katikisam sa bong. Bagod may ID nga yara sa wallet, natumod ang tag-iya. Kag personal sa nigin claim ang wallet, kag ang kwarta. Nalipay ko ba sa ring ati na balik to. Nakita ko man nga. Nalipay mo ng tao sa atin nga, nabalik kwarta yun. Kag ginanglahat. Si Traffic Enforcer Rodolfo ang isa ka pamatuod nga sa tunga sa mga kontrobersiya sa pila ka mga ginaaligar nagapangutang nga traffic enforcer. May nabilin pa man nga may tampad kag bulawanon ang takipusoon nga magbulig. Bangod sini, gintagaan ini sang pagkilala sang Iloilo City LGU. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Kapuso, ready ka na bala para malabot ang imo nga career goals? Maghulag na kag mangin kabahin sa leading broadcast network sa Pilipinas. Yari ang mga bakanting ang posisyon sa GMA Network. Sa mga interesadong aplikante, pwede ka mo magbisita sa www.careers.gmanetwork.com. Bantayan mga Chief of Police sa Iloilo, ginapaandam sang IPPO Director nga i-relieve kung makarecord sang duwa ka robbery cases. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga kapuso, mga Chief of Police sa Iloilo, ginpaandaman sang IPPO Director nga i-relieve kung makarecord sang duwa ka robbery cases kasunod sa mga insidente sang pagpang-hold up sa probinsya. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Purok 1, Pavia, Iloilo. John? Jert, apisar nga kumbinsido ang Iloilo Provincial Police Office nga isolated kang hindi konektado ang 4 ka mga pagpang-hold up sa probinsya sang Iloilo. Nagmando sa gyapon si Colonel Bayani Razalan sang mas madasig nga investigasyon. 4 na kakaso sang pagpang-hold up ang naglubtad sa probinsya sang Iloilo subong nga bulan sa Pebrero. Bangod sining may pila ka mga residente kag negosyante nga nagakatublag na kag isa dira si Nanay Corazon sa Barangay Pandak, Pavia. Ang pwesto siniyang nahamtang sigad sang dalan gani halin sang una nga hold up case nga na-record sa Banwa sa tong Pebrero Gs nga natabo mismo sa ila barangay. Mas nagahalong pagituno ini ilabi na sa kinitaan nga kwarta. Hindi mo pagpasayang-sayang, hindi mo pagpakita-kita. Taguon mo din mayat nga ipaano mo nga daw ay ka lang ng kwarta eh. Magluwas sa kaso sang hold up sa Banwa sang Pavia may na-record ban sa mga Banwa sang Santa Barbara, Barotac Viejo kag San Enrique. Gani suno kay Manang Renilin, mas maayo gid kuno nga magdoble pa ang police visibility kag seguridad sa probinsya. Kaya subong gabi, nagitsubong daw, lain nagitsubong ang chimpo. Mas nagitsubong daw tama, nagit ka delikado. Sa una, maglakat-lakat ka daw, kampante ka pa, subong niya daw, gina-nervyos ka na. Bangod sini nagpaandam si IPPO Director Colonel Bayani Razalan sa mga hepe sa mga police station sa probinsya sang Iloilo nga hindi rin magpangduwa-duwa nga pahalinon sa pwesto ang mga mapapatudan nga nagpabaya sa ila katungdanan. Pag nakadalawan ka na dyan, we will put you sa aming tinatawag naming board. Kung anong makikita natin na may pagkukulang talaga itong mga chief of police natin,
I will recommend for their immediate relief. Sa 4 ka mga kaso sa pagpang-hold up wala sa gihapon ginadula sa kapulisan nga may pila ka insidente diri nga himo-himo lang sa mga biktima. We are eyeing for a inside job kasi nakikita natin na may mga possibilities na itong incident na to ay gawa-gawa fabricated by the victims. Napasakaan na ang kasong isa sa 2 ka mga sospek sa pagpang-hold up sa nagapautang Indian National sa Barotac Viejo. Samtang ginapreparar pa ang pag-file sang kaso batok sa mga sospek sa pagpang-hold up naman sa fuel tanker sa Pavia kag nag-hold up sa negosyante sang isda sa banwasang San Enrique, Iloilo. Jert, magluwas sa pagpasangkad sang police visibility hinyo man sang pila ka mga residente ang pagpasangkad sang deployment sa mga barangay tanod kag force multipliers sa mga barangay. Jert? Madamo ganyan salamat sa update, Kapuso John Sala. Para sa iban pang mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, makaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Mga kapuso sa Bacolod City naman, pila ka mga urig o kun mga manugbaligya sa Manukan Country emosyonal sa pagbiya sa lugar. Samtang pila naman ka tenants sa may temporary Manukan site ang dismayado bango nagapabilin nga pigado ang ilang nga income. Yaring balita ang aton gintutukan. Ang mga customer, kaya ano pa? Ang lugar. Wala na punggan sang 76 anyos sa si Lola Bernadette nga mangin emosyonal samtang ginatulok nga nabakbak na ang yestol sa daan nga Manukan Country. Madamo kuno ini sang hindi malipatan nga eksperyensya sa lugar. Apang ang pinaka-espesyal amo nga nakabulig ini sa iya pamilya. Niligoban na po ako. Mga bata Si David naman, nga anay presidente sang Manukan Country Vendors Association, nabato na kuno ang realidad nga kinahanglan na nila magbiya sa lugar. Bali, amo na niya ang end namon sa kalawigon nga negosasyon. Laing gidi pinsarabla nga ang kadugayon mo di gulpi lang makuha, madula sa imo tanan. Mo na bla. Daw kasubo man galing kay ito ginatago lang sa taga Manukan Country. Epektibo Pebrero 21, ginmando na ang pagsaylo sang vendors sa temporary site agun mahatagan na sang ligwa ang himuon nga rehabilitasyon. Nagpatuman naman sang full road closure sa Dalan Ferrero para sa mat-amat nga pagtakod sang kudal sa palibot sa Manukan Country. Amo kang isang last dito 21, masaylo na sila sa may temporary Manukan site. Gin-request sa pagpadulong sa news team sa temporary site, talalupang doon nga kalabanan sa Sol Serrado. Madumduman nga ginreklamo asang maini ang gamay nga pwesto kag pigado nga kita. Obocril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Iloilo City SWDO tutukan ang intervention sa kabataan nga nadalahi sa natabo nga rambol kag pagpangbuno sa 2 ka estudyante sa gwa sang bulutuhan sa Molo. Si John Sala nakatuto. Mga patigayon sa case conference sa Pebrero 26 ang Iloilo City Social Welfare and Development Office angon sa natabo nga rambol kung saan may isa ka estudyante nga nabunan sa gwa sang Iloilo City National High School sa distrito sang Molo Huwebes ang hapon. Ipatawag sa case conference ang gidikanan sang inbulbado nga mga estudyante, barangay officials, kapulisan, DepEd kag school administration. Mahimo kita sa intervention nga ang atong kabataan basi i-refer naton sa rehabilitative counseling. Agpo na hindi nami ang ilagid nga acquisition, may chances na i-refer natin sa psychological evaluation. Sa investigasyon sa kapulisan sa natabo nagagawa nga sa sulod pa lang sa bulutuan, nagsuyay na ang grupo sa mga estudyante nga grade 7 kag senior high school. Ginakabig naman nga makaalarma sang CSWDO nga may pila ka mga estudyante nga nagahupot na sang patalom sa lamharon nga pangidaron. Gani sa hiwaton nga pagsinapol, iplastar ang mga pagsulundan agud malikawan nga liwat nga matabo ang insidente. Sugay nato na ni ginahambal permit sa school, no? Istriktuhon ang pagbuwa sulod sa kabataan kay kulis malipat sila nga may mga outsider gani nga nagasulod man sa school.
Ginpadulungan sa news team ang Iloilo City National High School apang suno sa security personnel, hindi magpahanugot ang school administration nga magpa-interview. Wala man nagasabat sa mensahe kag tawag ang principal sa bulutuan nga si Miss Alpha Hava. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Molo Police na tumod na ang ginapatihan mastermind sa operasyon sang rentangay sa syudad ka probinsya sang Iloilo. Si John Sala nakatutok. Ginamonitor sa karon sang Iloilo City Police Station 4 ang ginatudlo mastermind sang grupo na day Erwin John Casas kag Christine Rata nga mong mga nadakpan sa gipatigayon nga entrapment operation sa Molo PNP bangod sa pagrentangay sa mga salakyan. Sino kay Captain Ryan Christ Inot Hepe sa Police Station 4, kumpiyansa nga magtransaksyon ang duwa. Bangod sa ginatudlo nga mastermind nga residente man mismo sang syudad sang Iloilo. Sa Iloilo man, hindi ko lang i-divulge ang name kaya kasi pala magpalagyo sa Bulpe. Pero for less, hindi na siya magpalagyo kaya may negosyo na siya nga rin during of city. Wala na nagatagpas ang dugang nga detalye si Inot angot sa mga persona. Naglabot naman sa 11 ka mga individual ang nagpalapit sa Molo PNP. Agud magtuad nga sila man ang nangin biktima sang tuwa, apang wala na nagpasaka pa sang kaso. Hindi sila mag-file, sir, kay useless mo lang Japon kay white pa nalukit ang ilang mga unit. Pero ang ilang ipangabaitan mahambal ni Sigong Diin ni ating pang Baligya. Tinuig na ang modus ang nasambit nga grupo nga rentangay suno pa kay Inot. Ang duwa ka mga sospek ang napasakaan na sang kaso kag nakatigayon nga makapiyansa. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Mga kapuso, ginahingi sang Iloilo City Local Housing Office ang 17 ka mga pamilya nga nasunugan sa Barangay Rizal, Lapu Sur sang Enero 7 nga mag-apply agud makasaylo sa relocation site. Sunod sa head sang ICLHO, kaduwa na kabeses na sila nagpahibalo sang tuhoy sa application, apang isa lang ang nakapasa. Nahangpan Manila nga wala sang inugasto ang pilaka na sunugan sa pagproseso sang kinahanglanon nga requirements para sa application, apang kinahanglan gidini agud matagaan sang masaylohan. Tubtob Pebrero 25 na lang ang deadline sang application. Pagkatapos ng deadline, magahulat ang mga nasunugan sang duha, tubtob 3 ka bulan antes makasaylo. Padayon pa nga ginaproseso ang pagbakal sang duta nga ila sayluhan. Temporaryo nga nagatinir ang pila ka nasunugan sa gym sang barangay. Nahibaluan nga wala na ginpahanugutan sa tag-iya nga magbalik sa iya duta ang mga nasunugan nga mga residente. Pwede hindi ka mo kakadto sa opisina, hatag ng application form, kahambalon mo kami, nga ma'am, wala ko kwarta, wala ko amuni, pero ari ang application form, inpermahan na namon, da nga willing gid kami, wala gid nakaso. Mga puso, mabasyagan sa gihapon ang kabaskugon sang hangin amihan, ilabi na gid sa dako nga bahin sang Luzon. Apang mapaang naman ang panahon sa iban nga bahin sang Pilipinas. Padayon ang pagluntad sang hangin amihan easterly sa shear line. Wala pa sang nasiplatan nga bago nga bagyo ukon malaing nga panahon, apang posible nga magaulan sa iban nga lugar. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, may chance man sang lapta-lapta nga ulan sa Aklan, Capiz, Iloilo, Negros Provinces, pati man sa bahin sang Guimaras. Mabaskog ang ulan sa pila ka lugar gani may posibilidad gihapon sang baha o kun landslide. Posible man ang ulan sa iban nga bahin sang pungsod. Wala sa gihapon nagakadulaan sa paglaom ang mga ginikanan ni Joros Flores nga makita pang yalawas. 3 ka semana matapos ini nalumos sa suba, sakop sa Barangay Pulo, Banga, Aklan sang naligo upod ang iyang mga abyan. Suno sa Yamay, tuman ang ila kalisod sa nadangatan sang ila bata, apang padayon sila nga nagapangamuyo nga magkita pa ini. Padayon nga nagakooperar sa kapulisan ang himata sang biktima. Madumduman nga ginpahayag sang Banga Pulis nga aksidente ang natabo nga pagkalumos ang biktima base sa ila investigasyon. Nagsaka na sa 592 ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo, humalin Enero 1 tupto Pebrero 15, base sa ulihing nga monitoring sa Provincial Health Office. Mas mataas ini sa 77% kung ipaanggit sa 335 ka kaso nga na-record sa parehong nga binulan sang 2024. 5 na ang napatay bangod sa balatian. Lakip na diri ang duha sa Putotan, tag-isa sa Oton, Tigbawan kag Carles. Nagapanguna ang Leon nga may pinakamadamo nga kaso nga naglabot sa 33. Ginasundan sang Oton kag San Joaquin nga may tag 32 ka kaso, kag Dumangas nga may 31.
Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Atensyon sa mga tagaharo, 12 ka oras nga brownout maeksperyensyahan sa pila ka mga barangay sa distrito sa Domingo. Pila ka konsumidor nagapanghanda na. Si Julius Bilacaol nakatuto. Nakadepende sa kuryente ang operasyon sa printing shop sa barangay Montinola Haro. Magluwas sa printing, nagapang-develop man in isang pictures kag naka-photocopy. Apang sa Domingo, posible magpanirado ana ini bangod 12 ka oras nga madula ang supply sang kuryente sa barangay. Ma-close na lang kami. Kaya di malugi kami kaya wala kami income. Magluwas sa barangay Montinola, madulaan man sa supply sang kuryente ang barangay Javeliana kag San Jose. Subong man ang mga porsyon sa pila pagid kakabarangayan sa Haro, Lapas kag Mandurriao sa Iloilo City. Ngayara sa idalom sa mobile feeders 2 kag 3 sa More Power. Ang 12 ka oras nga brownout ang tugas ang pagkayo ngay patigayon sa National Grid Corporation of the Philippines sa ila 50 MVA nga linya. Magluwas ini. May duha man ka oras kag tunga nga brownout nga magaluntad sa iban pangabahin sa mobile feeder 2. Ang laundry shop nga ini hindi man makaserbisyo bangod wala sang kuryente. Apang may posibilidad nga magapabilin nga bukas para sa mga customer. Ginabaton lang namon kag pagka tomorrow lang maubra. Ginpahayag man sa NGCP nga gilayon sini nga igabalik ang supply sang kuryente pananglitan temprano pa nga matapos ang maintenance. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1 Western Visayas. Samtang makapuso sa La Carlota City, probinsya sa Negros Occidental naman, paghatag sang bulig o kunayuda sa masobra 300 ka mga pamilya nga naapektuhan sang paglupok sang Mount Canlaon sang tinalikdan nga Disyembre 2024, ginpangunahan mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sining hapon. Yaring balita. Manug 3 ka bulan matapos naglupok ang Mount Canlaon sang Disyembre 9, 2024. Nagapabilin sa 4 evacuation center sa La Carlota City ang evacuees nga nag-i-star sa sunod sang 6-kilometer permanent danger zone sang bulkan. Subong hapon, personal nga nagpadulong sa La Carlota South Elementary School 2 si President Ferdinand Marcos Jr. kag ipangunahan ang pagpanagdag sang tag 5,000 pesos nga ayuda kag food tax para sa kapusan nga 323 ka pamilya o kon 1,111 ka individual. Upang matignan para makita ko kung ano ba talaga ang sitwasyon. Dahil na sinabi ni President, very important na makita ko na sarili ko na iba ang report na binabasa-basa lang. Dako nga bagay para sa evacuees nga nabisitahan sila sa Presidente. Pasalamat kami mga kakadto si Presidente sa amon para makita yung among sitwasyon kung ano gid. Ang mga Presidente kung saan oy pa kami papulion sa amon. Para makita niya gid ang amon sitwasyon subong. Sana tulungan niya kami kung makauwi pa kami sa amin. Ginexplikar naman sa Office of Civil Defense nga delikado pa nga magbalik sa ila mga puluyan. Hindi naman natin sila piling mapauwi, no? Kahit nasabihin mo na 6 months na kung nandiyan pa rin yung hazard. Kung nandiyan pa rin na kung dangerous pa rin yung kanilang Naghingyo man ang Presidente sa mga residente nga magkooperar sa otoridad nga amo ang nakahibalo sa sitwasyon sa bulkan. Pagkatapos ng ceremonial distribution, nagpatigayin man na sang situationer briefing ang nagkailaing ahensya sang gobyerno kag mga LGU upod ang Presidente. Isa sa magitalakaing proposal agud magpatukod sang permanent evacuation site. Pagkatambong man si PBBM sa hiwaton nga political rally sang alyansa para sa pagbabago sa Victoria City, Negros Occidental, alas 6 subong nga gabi. Samtang mga kapuso sa ginkas nga situation briefing kaupod ang nagkailaing nga ahensya sang gobyerno kag mga lideres sang LGU sa Negros Occidental upod ang Presidente ginplastar ni DOST Secretary Renato Solidom ang 3 ka senaryo nga posible matabo sa Mount Canlaon. Ginpasalig man ni PBBM nga maghahatag sang dugang nga pondo ang national government halin sa Quick Response Fund sini para buligan ang ginakulang na nga pondo sang LGUs para sa madamong evacuees. Meron po nakita ang FIVOX na 3 senaryo. No? Ang 3 senaryo, hahanda ang lalabas yung magma. Matagal. Tutuloy sa paglabas ng lava. Pangalawang senaryo, hahantong sa yung tinatawag niyong culminating po na mas malakas. Pero mas delikado po yun sa buhay ng tao. Kailangan nating magpa-evacuate ng at least 10. Maninigas yung magma. Maiwan na nun. But the threat will continue in the future. Pa-release tayo ng additional
Yun na lang, ganun to. Well, no choice tayo. This is the situation. Ito lang ang evacuation center natin. Baka maihabol natin something temporary, but evacuation center natin. Baka maihabol natin something temporary, but Dugang nga mga balita, mga kapuso, nagapanawagan ang simbahang Katoliko sa publiko nga maghalad sa pangamuyo para sa madasig nga pag-ayo kag ikaayong lawas ni Pope Francis. Ginanunsyo sang Martes sa mga opisyales ng Vatican nga gindiagnose si Pope Francis ang double pneumonia. Ang double pneumonia ang isa ka impeksyon nga nag-apekto sa magtimbang nga baga. Apang sa piyak sang iyang diagnosis, nagapabilin si Pope Francis nga positibo kag nagapasalamat man sa mga pangamuyo sang tanan. Confined sa karon sa Gemelli Hospital sa Roma ang Santo Papa halin pa sa Pebrero 14. Sunod sa Archdiocese of Manila Office of Communications, makabig nga complex ang health condition sa karon sang Santo Papa bangod sa bilateral pneumonia nga nagakinahanglan sang dugang pa nga mga treatment. Nagahalan naman sang pangamuyo ang pila ka mga Ilonggo para sa Santo Papa. Kabay lang gid nga mag-ayo lang gid siya. Ang ginapangamuyo ko lang kay Pope Francis nga tani maglawig pa iya kabuhi nga mag-ayo pagid siya nga para makabulig pagid siya sa iban nga mga tawo. Mga kapuso na siplatan sa mga residente sa Barangay Kalubihan Haro ang ini nga magkal sa poste sang kuryente. Ginbuliligan sa mga ini nga ma-rescue ang manog nga may kalabaon nga kapin 2 metros agon masiguro nga hindi makapanghalit sa mga motorista kag sa mga nagalabay nga residente. Nagpakigangot na ang barangay officials sa DENR 6 para ma-turn over ang manog. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamogin nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibaluon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkat nga pagserbisyo sa pungsod.